tuturan kay Kristo, yari aton mga atensyones para sa pagsulog naton sa anticipated mass para sa kay-21 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Father Winifredo, offered by Barangay San Rafael Community. Para sa kalag ni Romeo Sr., offered by Azucena Tabuyok and family. Para sa kalag ni Gregorio Jr., offered by Ledesma family. Para sa kalag ni Nilida, sa iya ika-71st, offered by Ligbanin family. Para sa kalag ni Corazon, offered by Sabidalas Escarrera family. Para sa kalag ni Laura, offered by Lima family. Para sa kalag ng Ray, Elsa, kag Mary Margaret, offered by Barido family. Para sa kalag ng Alejandro Jr., Rodolfo, kag Josefina. Para sa kalag ni Corazon, offered by Stephen John Escarrera. Para sa kalag ni Nilo, offered by Capauan and Valencia family. Para sa kalag ng Wilson, kag William, offered by Bulaklak family. Para sa kalag ng Edgardo, Lamberto Sr., Lilia, Lamberto Jr., Adonis, Nelly, kag Nerio Sr., sa iya ka 3rd year death anniversary, offered by Merlin Capauan and family. Para sa kalag ng Rosario, Isidro, kag Primitivo, offered by Rhea Capauan and family. Para sa kalag ng Romana, kag Inocencio. Para sa kalag ng Teodoro, Berlin, kag Marcelino, offered by Cono family. Para sa kalag ng Janie Ree, Juanelma, kag Baterba, offered by Villeta Salem and family. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Rhea Capauan and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family, Mr. and Mrs. Maria Fe Tameses and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, kag Mr. and Mrs. Marvin Ledesma and family. Ang pulong sang Dios nagapakilala sang aton katungdanan sa pagpili. Sana una nga balasahon, ginasingganan ni Josue ang mga Israelinhon nga magpili kung sino gid ang ila alagaran, ang mga Diyos sang mga pagano o kung ang Ginoo sang Israel. Sa Ebanghelyo, samtang madamo ang nagbiya sa iya, si Jesus nagahangkat sa mga apostoles, "Luyag man bala kamo magbiya sa akon?" Kita man ginahangkat nga paturon ang aton pagasundon, kabay pa ngang aton sabat manginsubong sang sabat ni Simon Pedro, "Ginoo, sa kay sino bala kami makadto yara sa imo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon." Ang aton celebrante namo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palihog magtindog ang tanan. Ini
Sa ngalan, sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagiyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala, ang mangintakos kita sa paghalad, sininga santos nga misa, ang Eucharistia. Ginoong Yesus, ikaw ang balaan nga naghalin sa Dios. Ginoo, maluay ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoong Yesus, ginhatag mo ang imo kabuhi tungod sa amon. Kristo, maluay ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoong Yesus, ang imo pulong naghatag sang kabuhi para sa amon. Ginoo, maluay ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios sa makagagahom sang tanan sa napatawad ang atong mga sala. Tuytuyan niya kita padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa Diyos sa kahitaasan. Sa kahitaasan. Nasa tutang pagirain sa mga taong nanay sing kabubuton. O Ginoong Diyos, ay nanangin ng Diyos na may mapagagam sa himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Nagadayaw kami sa imo, nagatangin gulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo. Tungod sa dako mong kahimaya. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Hesu Kristo, bugtong nga anak sa Ama, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nga nagawala sa mga salot sang kalibutan, malungoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga salot sang kalibutan, bato na ang amon pag-ako. Ikaw nga nagalingkod sa tuos ang Diyos na Amay, maluhoy ka sa amon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa itaas na. Ikaw lamang ang santo, ikaw Lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Hesu Kristo. Tungkol sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos siya himaya sa Diyos, sa itaasan. himaya sa Diyos Mga muyo kita. O Dios nga amo namay, ikaw amo ang nagapahiusa sa mga balatyagon sang imo mga tumuluo. Itugot nga higugmaon namon ang tanan nga imo ginasugo, kag handom mo namon ang imo ginasaad. Agon nga sa tunga sang pagbinaylo-baylo sining kalibutan. Mapaligon ang amon mga tagipusoon sa paglaom sa matudtuod nga kalipay. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Yesu Kristo, imo anak, amon Ginoo nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Josue. Gintipon ni Josue sa Sikem ang tanan nga mga tribo sang Israel. Gintawag niya ang mga katigulangan, mga pangulo, mga hukom, kag ang mga opisyales sang Israel. Kag nagpalapit sila sa atubangan sang Dios. Nagsiling si Josue sa tanan nga mga tawo. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo nga Dios sang Israel. Kung hindi kamo luyag mag-alagad sa Ginoo, paturan ninyo karon nga adlaw
kung sino ang inyo alagaron. Ang mga Dios bala nga ginalagad sang inyo mga katigulangan sa duta sang Mesopotamia, ukon ang mga Dios sa mga amumon, nga sa ila duta nagapuyo kamo. Pero ako kagang akon panimalay magaalagad sa Ginoo. Nagsabat ang mga tawo, hindi gid kami maghuna-huna sa pagbiya sa Ginoo, kag mag-alagad sa iban nga Dios. Ang Ginoo nga amon Dios nagluwas sa amon mga ginikanan, kag sa amon gikan sa pagpaulipon dito sa duta sang Ehipto, kag nakita namon ang dalagko nga mga butang nga iya ginhimo. Iya kami ginapinan, bisan diin kami magkadto, sa tunga sa mga kapungsuran, nga amon ginpangagyan. Gani magalagad man kami sa Ginoo, kay siya amo ang amon Dios. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. tilawi kag tanawa kung daw ano kaayo ang Ginoo. Tilawi kag tanawa, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Sa gihapon magapasalamat ako sa Ginoo. Hindi gid ako maguntat sa pagdayaw sa iya. Dayawon ko siya tungod sang iya mga binuhatan, kabay nga mga ginapigos, magpamati kag magkalipay. Tilawi kag tanawa, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga matarong, kag nagapamati sa ila mga panawag. Pero ginasumpong niya ang mga nagahimo sing malaot, sa bagay nga bisan ang ila mga kasimanwa nagakalipat sa ila. Tilawi kag tanawa, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ang mga matarong nagapanawag sa Ginoo, kag nagapamati siya, kag ginuwas niya sila sa tanan nila nga mga kalisdanan. Ang Ginoo malapit sa mga mapaslawan, ginaluwas niya ang mga nadulaan sing paglaom. Tilawi kag tanawa, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ang matarong may madamo nga mga pag-antos, pero ang Ginoo nagaluwas sa iya sa sinitanan. Ang Ginoo nagatipig sa iya sing bugos, wala gid sing tulan niya nga mabali. Tilawi kag tanawa, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ang kalautan magapatay sa mga malaot, ang mga nagadumot sa matarong pagasilutan. Tilawi kag tanawa, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasakop kamo sa isa kag isa tungod sang inyo pagtahod kay Kristo. Mga asawa, magpasakop kamo sa inyo mga bana subong man sa Ginoo. Kay ang bana may gahom sa iya asawa. Subong nga si Kristo may gahom sa iglesia, kag si Kristo gid ang manluluwas sang iglesia nga iya lawas. Gani ang mga asawa dapat gid magpasakop sa ilang mga bana, subong nga ang iglesia nagapasakop kay Kristo. Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, subong nga si Kristo nagahigugma sang iglesia kag naghatag sang iya kabuhi tungod sa iya. Ginihimo ini paagi sa tubig, agod nga iya mapaatubang sa iya kaugalingon ang iglesia nga mahimayaon, putli kag wala sing kasawayan, wala sing dagta ukon-ukot, ukon iban pa nga kakulangan. Ang mga bana dapat gid maghigugma sang ila mga asawa, subong sang ila paghigugma sang ila kaugalingon nga lawas. Ang nagahigugma sang iya asawa, nagahigugma sang iya kaugalingon, wala sing tao nga nagadumot sang iya kaugalingon nga lawas, kundi iya ini ginasagod kag ginaatipan. Subong sang ginahimo ni Kristo sa iglesia, kay kita mga bahin sang iya lawas. Ang kasulatan nagasiling, sa sini nga kabangdanan,
ang bana magabiya sang iya amay kag iloy, kag magahiusa sa iya asawa, kag sila nga duha mangin isa. May isa kadako nga kamatuoran nga nagapahayag sa sini nga kasulatan, kag sa akon paghangop nakanungod ini kay Kristo kag sa iglesia. Pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. O Ginoo, ang imo mga pulong amo ang espiritu kag ang kabuhi. Yara sa imo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Madamo ang iya mga gintutunan nga nakabati sini kag nagsiling sila tama kabudlay ining mga ginatudlo niya. Sino bala ang mga makabatas sa pagpamati sini? Bisan wala masugiri si Jesus na ibaluan niya nga nagakulumuron ang iya mga gintutunan na hanungod sini. Gani nagsiling siya sa ila na saklaw. Bala kamo sini? Abi kon makita ninyo ang anak sang tao nga nagakayab pabalik sa iya ginhalinan. Ang Espiritu sang Dios amo ang nagahatag sang kabuhi. Ang unod wala gid sing pulos. Ang mga pulong nga ginahambal ko sa inyo amo ang Espiritu kag kabuhi. Pero ang iban sa inyo wala nagatuo. Kay sa ginsuguran nakilala ni Jesus kung sino ang hindi magtuo kag kung sino ang magaluib sa iya. Kag nagsiling pagid siya. Amo ini ang kabangdanan kun nga nagasiling ako sa inyo nga wala sing may makakari sa akon kung hindi siya pagtugutan sang amay. Tungod sini madamo sa mga gintutunan ni Jesus ang nagbiya sa iya kag hindi na magupod sa iya. Dayon nagsiling si Jesus sa 12 ka mga apostoles, luyag man bala kamo magbiya sa akon? Si Simon Pedro nagsabat sa iya, Ginoo, sa kay sino bala kami makadto? Yara sa imo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Kakaron nagatuo kami kanakahibalo nga ikaw, amo ang balaan, halin sa Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. mayong gabi sa aton tanan. Ang ini nga gospel naton sugpon sang mga gospel nga ginbasa naton nagligad nga pila na gawa ka Domingo gikan sa libro sang Ebanghelyo ni San Juan, no, chapter 6. Kag sa madamo nga tion na ginapamatian naton ang hambal ang pagdeklarar sa aton nga Ginoo sinya ako amo ang buhi nga tinapay. No, sino ang magakaon sang akon unod ka magainom sang akon dugo
may kabuhi nga wala sing katapusan. No? Ti ang ina nga deklarasyon pagtudlo sa aton Ginoo amo gina ang point of departure or ang punto nga sa diin mas pagid naton tukibon, no, ang ini nga misteryo, dako nga misteryo sang Eucharistia, no, sa aton kabuhi. You know, ang Eucharist nga ini ang misa naton is really our point of entry of intimacy with the Lord, or mangin tunaan man ini sa aton sa pagdiya sang pagtuo ta. No? So amo ini ang dapat naton nga pamalandungon, no, sa aton kabuhi. You know, sang last week, no, ginkot na ako ng isa sa mga hambal sang isa ka blessed, no, nga si Carlo Acutis, 15 years old nga bata, ining napatay sang 2006, no? Kag siling ni Blessed Carlo Acutis, basi sa dasong tuig sa Jubilee sang simbahan naton kay 2025, no, sa dason nga tuig, Jubilee year sang simbahan, ti isa na ini siya sa pag-i-canonize nga may isa ka santo. Ano ang hambal ni Blessed, no, Carlo Acutis, no, a 15-year-old nga bata nga ini nga nagtaliwan because of leukemia. No, siling niya, if people really understood the importance of the Eucharist, churches will be full. Mangin puno aton simbahan. Siguro nag-aarawas. No? Siniya sa ilang kultura dito sa Italy, no? Tingnan kung magtanaw gani ang mga tao sang mga games, especially ang football, vertikalaba ang ang pila. Kung may mga concerts na dinaguso man nato mga tao, mga kabataan, tanaw sang artista mati sang concert, mga hinampang. Pusing niya ay baw wala si nagapila, no, nga magsunod sa simbahan, no, nga mag-adore, magsimba sa aton Ginoo sa Eucharist in front of the tabernacle, ay wala nagapila ang mga tao. Siguro wala naton siguro maintindihan, no, ang the importance of the Eucharist. No, sa ganit suliton ko, hambal niya, if people really understood the meaning of the Eucharist, the importance of the Eucharist, churches will be full. No? Amo na yung experience natin siguro sa pamuno, dodamo ang nagasimba, doon matamat buhin. Siguro madamo naman natin masimba sa Ginaldo naman garo, no? Okay, amot. But anyway, nga mo sini mga utot. Tigani pamanggaton ta ang aton kaugalingon sini. Din ba na nagkasala sini ang Ginoo? Basi ang Ginoo may sala. Or basi kung nagabugnaw ang aton na pagtuo sa iya. So, ganino ang mga kabataan nga ini, like ang ginahana nga ini nga i-canonize nga si Carlo Acutis, no? Ginabutang ini sang simbahan as our models. No, gani sa mga kabataan na diri po tani damo ang kabataan naton mga teenagers, no? Tidiin ang kalabanan mga teenagers subong sa mall o kung nagapa-away namang. Nagapangligot sa mga puno, kahoy, mga diin-diin to pa tangla, no? O sa muning chimpo kon hapon, gapanamang sila, no? O kung nagadinaguso kita magsimba. Gani tandaan natin ina mga utod, no? So gani ang pamangkot diri sa aton nga gospel sa para sa sini nga Domingo, no, nanungod ini sang pamangkot sang aton Ginoo kay tungod nga nagdeklara ni siya nga siya amo ang tinapay sang kabuhi. Siya ang matuod nga pagkaon. Ti gani ang mga tao nagaamat-amat sila para lagyo. Nagharalin sila amat-amat.
kag dayon nagtulok siya sa iyang nga mga gintutunan, kag namangkot man sa ila, ti kamo iya, mahalin man bala kamo, malakat man bala kamo. Ang sabat sa mga gintutunan niya, Lord, you have the words of everlasting life. No, din kami makadto sa imo ang yara sa imo ang buhi nga pulong nga nagahatag kabuhi sa amon. No, ano bala ina ang ginambal sa mga gintutunan? Meaning nga they have experienced, naka-experience siya sila in a deeper, higher level sang presence ni Jesus. Hindi lamang physical presence ni Jesus ang nagahatag kabuhi sila, kundi ang iya sini nga pagka-Diyos. No? Ang pagka-Diyos niya nga nakita sa mga disciples nga kinahanglan niya we have to establish a relationship with God. You know, bala no, kita nagasirimba lang, most of us, no, mga Catholics, in name, nabunyagan kita, pero papangkuton ta aton kaugalingon, buhi bala ang aton nga relasyon sa mahal nga Dios? Napras bala sang relasyon sa mga mag-asawa? Kung kita, yan ang ito, nagadula na to ang animporos. Sang iya to nga partner to, di na to man, pangitaon, nagigay, you know, they are in relationship, no? So, kung tani, no, amo man yung aton nga kaintangan relationship with the Lord. No? Then how do we nurture our relationship with God? Ang aton nga kaangtanan sa mahal nga Dios, paano naton ini patubuon? Masiling atin nga lawat na ko okay na. No? Siguro a few of the things nga nadumduman akon para nga magtubo aton relationship with God, amo ini siguro ay agud nga magtubo gid aton nga love sa iya. Kaya masiling lang kita nga without God I cannot exist. Kung wala ang Diyos, wala man meaning akong kabuhi. Ang una siguro sina mga utod is prayer, pangamuyo. No? So, prayer, it could be mental prayer. Ano pa gid? Disidido, gid ikaw, mga gid ikaw. Bisan mag-pray ikaw sa rosary, you know, ang rosary. No? Kung nagapangamuyo ikaw sa rosary, ginakatikay sa ikaw sina. Catechesis ina. It is like a small Bible. Nga sa diin, pamalandungan mo the mysteries of the Lord. No? Ang pagkahimo nga tao sa ato na Ginoo ang the annunciation, ang misteryosang kalipay. No? Ang pagkatao ni Jesus sa Belen, no? And so on and so forth. So, in-nurture nato ng atong nga relationship with God through prayer. Ano pagid, mga utod? Basa, no? Read. Basa ka mo sa mga spiritual books. No? Mga spiritual books nga good for our souls. No? Kag ang ina nga pagbasa, bisan a few words like na, sentences, no, about the gospel or about mga religious articles can also help us nurture our relationship with God. Ano pagid? How do we nurture our relationship with the Lord? Siguro mental prayer, no, visit at the Blessed Sacrament, no, maghimo sa mga buhat sang kaluoy, no, ano pagigani man, nadumduman ako, muna prayer, ang mga nagapangadi nga ini, like for example, sa Giranta kamo, no, kamo diri sa Mandurriao, may mga pista gani ni Padre Pio, pero pertige ninyo nga, damo gani na, Padre, ang popular gani si Padre Pio di Samon. You know how many times si Padre Pio nag-pray ang rosary sa kadlaw? Pila ka beses? Kaisa? No? 12 times. Meaning nga almost the whole of the day. Samtang nga bugtaw siya. Nagapamalandong din siya sa rosary. No? So, amo na ang mga kinalain, no, sa mga santos. The mystical, no, nga mga santos nato nga who have experienced very deeply about the mysteries of the Lord. That's why, no, si Padre Pio na may mga
stigmata ini siya, no? Mga pilas ang aton Ginoo kaysa sobra niya nga pamalandong, intimacy with the Lord, ang relationship niya sa mahal nga Diyos, luyag niya nga, permi gid ni. No, hindi ko pag-iot doon ini. Para sa aton niya na, kung pwede mo na i-cut off ko na lang niya ang akon nga pagsimba. Sa dason simana naman ko, i-cut off ko naman kay ano naman ko to. No? But for the saints, no, sa mga santos naton, constant relationship with the Lord, constant communication with God, prayer, no, deep prayer, no, deep meditation, spiritual reading. No, kagani pagi sina ang love nila sa atong Ginoo nagatubo, nagagrow, and it grows deeply and strongly. Kaya mo na kina ang ginamabatian natin siguro sa second reading. No? Tiginahamot ako kay inato kay nagapray kita sang Angelos bala no? Ang siling ni nato da yari ang alagad sang Ginoo. Si Maria tablado sa ano na sa Angelos, no? Si Maria nagasiling, ako ang alagad, I am the maid servant of the Lord. Let it be done to me as you say it. No, ang kahulugan sina mga utod sang servant or ulipon, si Maria ginatanaw niya iya ko nga I am the slave of the Lord. Imagine mo na during her time, balaan niya kung ano ang implikasyon sang slave, sang ulipon. Meaning nga kung esklabo ikaw, you are at the disposal of your agalon. No? Kaya mo ni siguro ang kaulugan din ni sulat ni San Pablo, magpasakop kamo sa isa kag isa tungod sa inyong pagtahod kay Kristo. Be subservient to one another because you are slaves of the Lord. You are like sa idalom kamo sa poder sang aton Ginoo. Ang kabaliskaran niya sa diri mga utod, amo ni nga para sa bla, you want it to lord it over, no? Gusto mo nga dumaron ko ni siya. Ako ni dumar sa iya. No? Ako ang mag-lord over ni sa iya. No? As a Christian, dapat i-develop natin sa atong kaugalingon to be a slave, no? Like Mary. No? I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me as you say it. Ako ang alagad sang Ginoo, ako ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman ini sa akon suno sa imo nga siling. No? Gina-pray ina nato na every 6 o'clock. Tigani pamalandungan nato ina. It is important for us to grow in our intimacy with the Lord, nga mangin subservient kita sa iya. Ang problema subong, no, kay kung kita sa kalibutan nagakabuhi, gusto naton nga mangin dominante kita. We want to dominate others. We want to lord it over to others. Misan kami ng mga pari, misan no, ginahimo na namon ng mga like, brato, muni. Oh, sino pari diyaw? Oh. Ito, hindi man muna, no? Kung sa balay ninyo, ginaamunin ninyo na ang inyong mga sakop. Kundi nga, we respect, no? Dapat nga, our relationship, no, with one another must be dominated by our love for God, no? Our relationship with one another is also colored by how deeply we love and we cherish also the Lord in our life, no? So, muna, pray, no? Pray the rosary, basahon ninyo mga spiritual readings, maghimo sang mental prayer in front of the Blessed Sacrament, kakabay pa, nga ining mga kabataan ini like si Blessed Carlo Acutis nga ginambal ito no sila niya ba taniya kung tani nintindihan naton the importance of the Eucharist kay kung nintindihan naton how the Lord truly loves us siguro ang mga simbahan naton maging puno kag pila sa mga tao gro partikalaba pero I do not know no ang aton mga simbahan wala man unod Isa kulang ang ating nga pagigugma kapag kilala sa iya. Pagtahod kapag respeto sa iya. No, I really pray to the Lord kabay pa sa atong Santos nga Misa, no? Pangayoon naton inang grasya that we will deepen
our relationship with God. Pangayoon naton ina nga bugay, no? Nga kabay pa nga magtubo sa aton ang ang matuod nga pagigugma sa Ginoo, especially sa Eucharistia. Nga hindi kita maglakat, no? Para sa isang iban nga gintutunan nga ginabalan sa aton Ginoo, ti malakat man balaka mo. Nagtalikod sila, kinagambal ang Ginoo, no? Sang mga misteryo, the mystery of His intimacy with us through the food. So, paagi ang alawas nga aton pagkakaunon, aton nga ipamalandungan ang misteryo sang iya nga pagkatao, no? Nga yara siya in flesh in our experiences in our lives sa aton sini nga sitwasyon sa kabuhi. So let us reflect on this mga utod kag mapadayon kita sa aton nga paghiwat sang Eucharistia. Magtindog kita tanan, mga di kita. Nagatuo ako sa Dios Amay, makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Kag ipanamkon sa ralang sang Espiritu Santo, ginanmunag ni Santa Maria Birhen, sakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay kag gindubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw, nabanhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Mayab sa mga langit, nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, magkagagahom sang tanan. Gikan nito magakari pa siya liwat sa paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gigaban sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi ng walasing katapusan. Amen. Ang Diyos nga ato namay nagapamati nga nagasabat sa mga pangamuyo sang iya mga anak nga hinigugma. Gani magsalig kita nga iya pamatian ang aton mga pangamuyo. Aton ni sabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga pangulo sang simbahan kag gobyerno magpatod sa pag-alagad sa Ginoo paagi pagpili sang dungganon nga pangabuhi kag pag-alagad. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang aton mga utod nga nagamasakit, nagaantos kag nagapangasubo, paghatagan sang maayong lawas kag paghidait. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga mangin mapag-on pa, pagid, ang amon pagtuo sa presensya ni Kristo, dira sa iya pulong kag sa balaan nga Eucharistia. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga Pilipino, sagwa sang pungsod, padayon nga mangin tampad nga mga Katoliko, kag mag-ambit sini nga ila mga katilingban. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang amon pinalangga nga nagkalamatay, batunon sang Ginoo sa kalipay sang langit, kag kabay pa nga ang mga kalag sa purgatorio, dalhon sa gilayon sa himaya nga wala sing katapusan. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. O Diyos nga amon amay, pamati ang pangamuyo sang imo katilingban. Katungod sang imo pagigugma dugangi ang nakulang sa amon pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Mapagharap, inahiwanan ang pag-umon sa Diyos sa panahon.
Balik magtindog ang tanan. Magpangamuyo kita, mga utod, agud ang aton sakripisyo mahamutan sang Dios Amay makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, paagi sa pagkamatay ni Kristo, imo kami ginayop nga imo mga anak. Ihatag sa imo simbahan ang mga bugay, sa pagiusa kag sang pagidait. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kaya man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid, igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon, kag sa tanan nga duog mapasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay gamhanan, kag walay katapusan nga Dios. Kay paagi sa pagkamatay sang imo anak nga sa gahom sang Espiritu Santo. Imo ginatipon liwat ang imo mga anak nga nagaalapnaag tungod sang sala. O sini ka paagi ang imo Santa Iglesia nga nahiusa sa gahom kag sa larawan sang Trinidad, ginapakita sa bugos nga kalibutan, subong lawas ni Kristo kag templo sang Espiritu Santo, sa pagdayaw sang imo, walay katubtuban nga kaalam. Gani upod sa mga angeles sa langit, amon ikaw ginadayaw sing malipayon nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ng mga yesito. Puno ang langit kagandutan sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tumuran sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, agumay mo ini para sa among lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gindugian sa kamatayon nga iya ginbaton, sing kinabubuton. Iya ginkuha, kaging pamiyak-piyak ang tinapay, nagapasalamat sa imo, kagiya inigi panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kamagkaon sini, kay ini hamo ang akon lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iyagin ko ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag iya iniging palibot sa mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kamag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan, kay gaula para sa inyo at para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala ang misteryo sang pagtuo. Namatay si Kristo
Gani wamay ang ginahalad sa imo, ini nga tinapay sang kabuhi, kagini nga kalis ang kaluwasan, sa pagsaulog namo sang hanumanan sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginadumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan, himpita siya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop, sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mamanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga namong. Kaluiman kami nga yari diri nagatambong, agumambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Berenalo isang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa Mapostoles, kag sa tanan mga santos agpahamot sa imo, paagi sa imo anak, nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios Amay, makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog nga gimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang atong manluwas, magpangamuyo kita, kantaon naton si Minako pagsalig ang amay namon. Amay namon ngayon. Sa mga langit, paglayahon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pangungod diri sa duta, sining sa langit, matagan mong pamilya, sigaron namon sa madagat kapagkawaron mo kami sa mga sala namon. Sining nga ginapatawad namon ang mga nakasalang sa amon. Kabiling mo kami panahon sa mga pagulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalawon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, atagi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agumaluwas sa magihapon sa sala, kag paligon na kami sa tanan na panaligban, samda nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga among ginalauman, nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. Kaimo ang ginharian, ang kaupagangligaya sa
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo, inipagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kagsano sa imo ginsiling, hatagis siya, sing pagidait na pag-iusa. Ikaw nga nagakabuhi, nga nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sa ang Ginoo'y ragyapon sa inyo tanan, Kagyaraman sa imo. magatagay kamo sing tanda sang pagidait ni Kristo. Cordero sa Diyos, nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amoy. Cordero sa Diyos, nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amoy. Cordero sa Diyos, nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, katagan mo kami, Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa masala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa pagbaton sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ko takos, magsinuga sa akon puloy-an, apang ilalamang isa ka pulong kamaga. Kaayong akon kalag. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa bala nga Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan.
palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. O Ginoo, aywa kami sing lubos sa amon mga kanautan. Itunggot na magpadayon kami sa paghimpit sa amon kaugalingon. Ago na sa tanan nga bagay makahibalo kami, magpahamuot sa imo. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kayaraman sa imo. Magduko kamo sa pagbaton sa bendisyon sang Ginoo. O Ginoo paagi sa imo bendisyon, paliguna ang imo mga tumuluo. Kabay pa nga magmatutom sila sa imo kag magkalipay permi tungod sang imo kaayo. Kinapangayo nam ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sa magnaong nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Nakat kita sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Mayang gabi sa inyo tanan. Mayang gabi sa tanan. Buwas no, may meeting ang mga foster families alauna sa hapon, no? Dito sa aton sa Nazareth Hall. May meeting ito, may sharing lang sang inyong mga experience ang nagligad nga Regional Youth Day. Madamo nga salamat, mayang gabi sa tanan.